Sa number 10, isugid kay Mayor ang problema sa basura. Ini ang ginlunsar sa Benitez Administration subong nga adlaw para direkta nga ma-report sang pumuluyo kung may problema sa basura sa ilang nga lugar. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang ini nga mga sinako nga basura nga ginbilin sa higad sang dalan sa Purok Paho, Barangay Takuling sa Bacolod City. Istorya sa mga residente sa lugar, kahapon wala pa sang may nagatumpok nga basura dira sang aga na lang nagtuhaw. Posible ginbilin lang sa lugar sang hindi man taga-ila. Kay man kung may mag-abot kuno nga basurero, amo man ang pagpagwa nila sang ilang nga mga basura. May nagkabilin na nada. Sino kabilin? Ambot, hindi na mabalaan. Kasi sang abi kong pres ni Aga, way na da basura, makuha nila. Pagkagabi na may ara na damo, gabi ginabutang. Nagpabutangan ginada nga wala, hindi nagpabutangan basura. Okay, Ako na da, ang problema na da o. Miyerkules kag Sabado ang hakutay sa basura sa ilang nga lugar, kag basami wala man sa problema kung basurero ang paghahambalan. Pagkahibalo nila nga ginunsar ang Citizen Basura Watch, nalipay sila. Kayulag nila nga badakpan kung sino man ang nagawigit sa basura sa ilang nga lugar. Sa may circumferential road naman, parte na sa Barangay Montevista, layo pa. Makita na ang nagatumpok nga mga basura sa higad sang Taytay. Istorya sa residente sa Purok Riverside sa Montevista nga si Florentino Bacaro Jr. Adlaw-adlaw nga may naghahakot sa basura sa higad sang Taytay. Isa lang kadlaw nga hindi makuha, nagatinumpok na dason ang basura kag kung may makalabay pagigaiban, diri man ginaupod ang ilang nga basura. Duha na kaadlaw ini kuno nga wala mahakot, pero para sa iya, hindi na kinahanglan pa nga ipadangat sa mayor ang ini nga problema. Dapat kuno sa level pa lang sa purok o kung sa barangay, may ginahimo na nga aksyon. Sila mismo nga opisyal sa mga barangay, sila yung mga ladtaw kung ano mga problema. Kaya wag karon nga kung mag-direct kay mayor, nagagawa nga ginaguba sila. Dapat nila ni-approve akuan ng aksyonan, butangan ni nila karatula no oras na ibutan na basura para i-agyon sa truck. Ito yung kung pagwastuhan mo na dugay-dugay, pati iban nga mga barangay, dali na naboy, kaya niya siya, tugaliw. Ginabi-abi niya man ang tikang ginhimo sa alkalde. Kaina, ginlunsar ang Citizen Basura Watch kung saan pwede irekta sa mga pumuluyo sa Bacolod ang problema sa basura, pinaagi sa pag-click sa link o kung sa QR code. Pangabay pagid sa mga pumuluyo nga kuntani, mabalik ang music nga gina-play sa mga dump truck para mabatian na layo pa kag makapreparar na nga daan ang mga residente sang ila nga mga basura.